Kag sa good vibes, nagakaon ka bala sa nga kalamay-hati? Sa Banwa sang Isabela, amat-amat nga nagakakilala ang flavored kalamay-hati sang isa ka anay empleyado sang restaurant. Ginapa-deliver niya ini sa nagkalain-lain pang aparte sang probinsya. May report sa Romeo Subaldo. Popular sa Negros ang kakanin nga kalamay-hati. Himo ini sa pilit, gata, kag muscovado. Kag, sa Banwa sang Isabela may isa ka anay empleyado sang restaurant sa Metro Manila nga nagpauli diri kag naghimo sang flavored nga kalamay-hati. Paborito ini nga kakanin ni Gab Franz Francisco. One time, nag-order siya online pero wala nag-abot ang iyang order. Na bad trip siya. Gani, nagpursigi siya nga tun-an kung paano ini himuon. Natabuan man nga nagapangita siya sang pwede inegosyo. Halin siya sa restaurant, nakaagi man siya training sa TLDC. Gani pagkaon ang napensaran niya nga himuon. Si lola niya manamit maghimo sang kalamay-hati, pati si mama niya sagad man. Gani nagpangayo siya sang recipe kay mama niya. Kagin tagaan niya ini sang gamay nga twist. May ube kag buko pandan siya nga flavor sang kalamay-hati pero pareho sa gihapon ang texture. Sa Manila pa ako, nag-order ko sa online. Nag-order ko online kalamay-hati. Na-cancel. Kaya gusto ko na magkaon. Kaya paborito mo kalamay-hati? Paborito ko, sir. So nakita mo siya online? Nakita ko siya online, nag-order ko. Oo. Na-cancel. Hindi ko paano, abi kung mag-imo ako sa akon mismo nga version. Oo. Para nga, sa paano, anytime pwede ko yakaluto. Amat-amat niya ini nga ginlibod kag tubtub may nakatilaw nga mga kilala nga personalidad sang iya kalamay-hati. Kag nag-order in bulk sa iya. Pagpista nila sa Isabela, kadamo pagid sa nakatilaw kag mas madamo pagid ang naganyat niya nga mga customer. Gani subong, makapaubos na siya sang tig 50 ka tubs ang kalamay-hati sa isa ka adlaw. Ang iban diri, ginadeliver pa sa gwa sang Isabela pinaagi sa bus. Ina nagalapot ang imo hinaluto. Deliver na ko sa Magalyon, deliver na ko sa Casillana, Imamaylan, kag may ma-order po sa akon nga ga-receive ko lang sang orders man para mag-order mo sa reseller. May reseller ka na, pwerte. Dira sa Idikaran, ang Pinalbagan, wala pa. Okay. Tapos ang hambal mo nga may OFW ka gusto dalon sa gwa. Sa 27. Ano din siya dalon? Dalon niya sa Saudi. Kalabanan siya mga customer, nag-order siya online kag gina-message lang siya sa iya nga Facebook. Para kay Gab, manami nga gina-preserve nato ng aton nga mga local delicacy, pareho sang kalamay-hati, pero pwede man initagaan sang twist sa moderno nga panahon. Pero nagapabilin sa gihapon ang sabor, ang texture, kag pamaagi sa pagpreparar sini. Ginaplano niya man nga isulod sa paya ang iyang produkto, pareho sa kinaandan sang una, para likaw pagid sa plastic.